Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Class, ang leksyon ta subong, amo ang spelling. Ako naman ang tuksoon ni Mama. Filimon. Tita. Filimon, spell ang dog. Dog, ma'am. Dog. Lakat sa blackboard. Kag isulat ang imo sabat, Filimon. Yes, ma'am. D. G. Ma'am, tapos ng dog, ma'am. Nga, duha ang letter O mo, Filimon. Ang dog ya, may isa lang ka litra nga O. Kuha ang isa. Dun sa duwa ang akong kwahon, ma'am. Sa wala o kung sa tuur. Filimon, tindog sa higad. Nanaika! Nga api pa? Si Filimon! Ginkagat sang ido! Ano? Ay, abaw! Si Filimon? Ginkagat sang ido? Kay sino ido, Pipa? Kay Mrs. Tanglaw! Ano? Kay Mrs. Tanglaw? O hindi. Ote, anong ginhimo ni Mrs. Tanglaw, Pipa? Pa-injeksyonan na niya, Nanaika! Si Filimon? Ang ido! Buisit. Ato naman ang mga kuring, ho? Hindi naman kita sini makatulong. Oo man. Sa atop sila yan nagadugsing.
Ano kuno, Chay? Now kuno. Buot silingon, subong. Ter naman kuno, Alvina. Ano kuno naman? Later. Oh, hala! Kun amo, lalaki kag babayeng ara dira? Alang-alang man nga maopasay ang duha ka babaye. Uy, Mga animal ka mo. ano to? Buisit. Mo? Dito ka mo sa iban o pasay. Ay kureng man lang gali. Makita mo gilang ang barikuson nga ini, oh. Iskandalosa, gid. Pati kureng patulan. Mga buisit ka mo. Layas! Portigid ang pangakig sa barikuson, oh. Uy, hindi. Ang mga kuring, ang mga animal nga mga kuring, oh, sa amon atot magsaylo. Animal nga kuring, oh. Tere ko, no? Hoy! Wala na rin nag-star si Tere! Mur naman. Buong animal nga kuring, oh. Hoy! Wala na rin si Morris! Chatagoy, nara nang kagahod man. Ang mga animal nga mga kuring, nagasagad sang wawaw sa atop ta. Man, gintabog sila ni Barikuson pagkadto dire sa aton. Wala dire si Barikuson ato sa biyak balay. Uy, ano to? Hoy! Wala ni si Buklan! Ato sa piyak balay! Nagbalos ang animal nga Barikuson. Hoy! Barikuson! Buklan! Migo Morris, nakita ko nga apat ka kutsara nga kalamay ang ginbutang mo sa imo nga kape. Migo talyo. Pero nga, wala mo ginlugay. Kundi, matamis na karon kung lugayon ko. Kabalo ka, migo talyo.
may diabetes ako. Kap, mareklamo ko. Eh, sino ang ireklamo mo ni Kanor? Ang ako nasawa, Kap. Hindi na ako kagwanta sa yakap. Sugod sang kami na nga duha. Permi ako ginahaboy sang bisan ano nga gamit sa kusina. Tinga, subong ka lagi mo nagreklamo. Subong lang ko abi maigo sang kudkuran, Kap mo. Day Rusing, bilib ako sa gintanaw ko nga Olympic kagabi mo. Champion naman ang taga-Afrika. Sila gid man na pirming nagadaog tring-tring. Nga sila pirming nagadaog Day Rusing, haw? Grabe sila kung mag-practice mo. Nga Day Rusing, anong practice nga ginabuhat nila, haw? Nagapalaga sila sa cheetah. Kag natural, para hindi sila maabtan, tuduhan Manila sang dalagan eh. Ho, gali Day Rusing. Ari galing imo nga sinsilyo, oh. Oy, sinsilyo? Nga hatagan mo ako sang sinsilyo? Kay wala man kuya sang may ginpabakal sa imo. Nagbakal ko kaina is buko, day. Nagkuha ko kwarta sa bag mo. Amo nang imo nga sinsilyo. Mula sang puya nga buklan, naburawan lang ko kay. Kung anong ngaw-ngaw sang kuring, amo man ang iya nga iskandalo. Oy, huling, Ano ina si Alvina? basi magbalik ang kuring. Maghanda ka nga daan sang inuglampos, ha? Magkuha ka sang 2x2. Tanawon ko lang kung hindi malipong ang mga animal nga ina. Ay, si Alvina, delikado ina iya. Kung makapatay ka kuno sang kuring, 7 ka tuig ang dimalas mo. Ha? Uy. Te, wala man ko kapatay kureng, pero bugos nga tuig binagdimalas ko, haw? Di malas na nga danang akon kasilingan. Ang animal nga buklan, amo na siyang yawa sa kabuhi ko. Huling, piho nga mabalik ang kuring karon sa gabi. Gani magbantay ka, ha? Kay bakulon ta siya. Matan, Ano inatyo tagoy? karon sa gabi piyo nga mabalik ang kuring. Ate, ano karon ko mabalik ang kuring? Samtang nagaingaw ang mga kuring,
Mamaniyo kita sang pagpangawat sa ila tiyanggi ni Barikoson. Oh, Hindi kita mabatsagan sina. Tugod ang ila atensyon ara lang sa kuring. Gani samtang nagaginamo ang kuring, bulubakulon kung ila bintana kaguuton ang mga dilatas. Kagmatan, amo ining imurol sa rakit nga iniyo. Samtang nagaingaw ang kuring sa ila ni Barikoson, mag-ingaw ka man. Ang punto dira amo ini. Kung mag-ingaw ka, masabat ang kuring nanday Barikoson. Gani ang pagginahod sa kuring, hindi mautod. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagpangayos ang bulig si Jackie sa amon nga ang iya salakyan wala naging balik ni Baldo sa iya. Gani ginbuligan namon siya ni Yoli sa pagpangita. Ginkadtuan namon ang lugar nga ginatambayan ni Baldo permi. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Jackie, nga wala mo gin-report sa pulis ang pagkadula sang imo sa lakyan. Nabuhat ko na ina. Siling nila, mabalik lang ina sa akon kung magbalik na si Baldo. Ba? Kadamo diri sang basura. Diri gali ginadala mga basura? Kag ginaula sa likod sang dako nga kondo? Kag siling mo, diri permi nag-istambay si Baldo? Oo. Diri siya nag-istambay. Kadagapati ako, nga diri ko siya makita. Ano balang kolor sang auto mo? Blue. Ba? May nakita akong auto nga ara sa tupad sang basura, ho? Hindi. Ako ni na. Ay, padulogon kong salakyan. Ari na kita. Diri lang gali ginbili ni Baldo ang salakyan mo? Manaog ako. Tanawon kong akon sa lakyan. Hindi bala ako makahangop mo. Diri ginbili ni Baldo ang salakyan ni Jackie? Siling ni Jackie, ginahulam lang kuno ni Baldo pirming salakyan niya. Pero, nga diri niya ginbilin. Nakahibalo ang tanan nga si Jackie, isa kakaplog. Kag kung madakpan siya sang pulis, masiling lang siya, nga ginhulam lang niya ini. Kag wala niya ginkawat. Kag bangod nga kaplog ang tag-iya, nakahibalo ang pulis, nga inang mga babae nga ina, amo sina. Nagabakal sang druga, para nga makapadayon sila sa ginabuhat nila. Nagahimo kasi na sang una, hindi bala? Oo. Matuod ina. Kag amoy na nga si Baldo, hindi madakpan sang mga pulis. Kay ti, ginhulam lang niya ini sa iya nga nobya. Dali. Masunod kita kay Jackie. Ote, anong diferensya sa imo auto? Wala. Wala sang diferensyang sa lakyan ko. Wala sang guba. Kuna mo sina, mahimo nato nga dalo ng salakyan mo pa uli. Ako na lang magpahibalo sa pulis nga nakita na nato ng imo salakyan. Sarah, malain niya balita. Ano nga balita? Ato, si Jackie. Nagabantay siya. Ginabantayan niya si Baldo. Kagpatsyon ko niya ini. Ano? Hindi siya mamati sa akon. Gani basi sa imo mamati siya. Kadto ito siya
Ote, ano na? Oh, Uncle? Ano na? Nga wala gihapon madakpan si Uncle Kit. Amugit pa na sila kabudlay magdakop sa isa katigulang para nga manugbaligyan sang dulce. Nangindulaan sa matuod si Uncle Pete. Nadula siya sang hinali. Sa din ka mo magpangita sa iya, ginhambalan ninyong iya nga utod. Nagapangusisa ka mo sa iya apartment. Ginhambalan ninyong boyfriend niya? Boyfriend? May, ano nga boyfriend, Uncle? Ay, wala gali ka mo makahibalo. My God! May, Uncle, nakapiyo kasi na? Natingala ako kung nga wala ka mo makahibalo. Si Uncle Pete nagasuksok sang panty. Yoli, hindi bala siling mo si Uncle Pete, customer mo? Sang una, sang ara pa ako sa club. Nagapamangkot siya. Kung diin si Jackie, o kung si Freddy, o kung si Leon. Wala nagsulod sa akon ulo, nga naga-drugs pa siya. Diyos ko, ano siya? Isa ka bisexual? Kag naga-drugs pa? Kilala mo ba lang ang boyfriend ni Uncle Pete? Sino siya? Ang lalaki nga ini, pulo pariho man sang iya pang idar. Manipis ang buhok, medyo maniwang. Pero wala ko sa makilala sang lubos. Pero pwede ba ako makapanawag? Manawag anay ako. Basi ko may makasugid sa akon kung sinugid ang ngalan sang boyfriend ni Uncle Pete. Ay, salamat. Nakabalik na ako sa balay. Matulog ako Kaging kapoy gid ako. Kag saaga na ako makadto sa akon pakaisa sa post office. Pamangkuton ko siya kung anong natabo sa mga sulat ni Uncle Pete. Apang ginhold up ko nun nila. Ay, mahulat ako sang tawag halin kay Uncle Tommy Base kung may mahatag siya nga lead parte kay Uncle Pete. Ay, mahulat ako sang tawag ni Uncle Tommy. Kinahanglan niya makahibalo ako kung sinong lalaki nga kahambal ni Uncle Pete. Kag ginasiling niya nga boyfriend ko nun ni Uncle Pete. Siya na ini. Sabton kong telepono. Hello, Uncle Tommy? Oh, maayo nga balita. Uncle? Ano nga balita? Nagkahibalo na ako kung sinugid ang boyfriend ni Uncle Pete. Sino, Uncle? Ginatawag sa kay Lauro Urbanos. Lauro Urbanos? Anong hitsura niya? Pareho man kay Uncle Pete. Parehong dagway nila nga duha. Medyo kulukalpo na. Kagwapo ka lalaki. Apang maniwang. Madubo lang siguro sa 5'5" siguro ang kadubo niya. Diyan siya nag-a-star? Wala ko makahibalo. Pero nakita sila sang kilala ko nga nagainom sa isa ka bar sa downtown. Kag masadya sila. Uncle, base kung nagsala lang siya? Base kung abyan matuod siya ni Uncle Pete? Base abyan niya ang Lauro nga ina? Ambot lang. Wala pa ako makahibalo sang detalyikit. Sige na lang tito Hindi na. Nagapati na ako. Maayo. Kinahanglan nga ibalik na ninyo sa prisuhan si Uncle Pete. Oo, Uncle. Oo. Ginsugid sa ako ni Uncle Tommy nga may boyfriend si Uncle Pete. Gani ginsugo niya kami ni Yuli nga pangitaon ini. Sa pagpadayon ko pagid. Yuli, nakaibalo ako nga dira ka sang una nakatrabaho sa bar nga ina.
Basi kung may kilala ka nga angalan, Lauro Urbanos? Anong dagway niya? Parehong edad niya sa edad ni Uncle Pete. Kagwapo man. May kataason nga 5'5". Ang buhaton mo lang, amo nga ipakita among retrato ni Uncle Pete. Kag makilala mo ina siya. Inang si Lauro Urbanos. Okay, Ann. Sige. Amo na ako. Maghalong ka, Yuli. Ako pa. Sa diin ko gali ikaw kontakon. Kung pananglit, makilala ko na ang Lauro Urbanos nga ato. May cellphone ako. Kontak ka na ako. Papauli pa ako sa balay eh. Gusto kong magpahuway. Ari na ako sa akon apartment. Ang akon ido nga si Zodiac. Siya lang ang akon kaupo diri sa apartment. Kag maayo gani nga may upod ako. Kung magpauli ako, halin sa akon trabaho. Kag kung mahibalan ni mama kag papa, nga permila ako mabutang sa katalagman. Patod nga hindi sila magpasugot. Nga magsulod ako sa trabaho nga ini. Kung sa bagay, husto sila. May tinapusan man ako. Apang, nga wala ako yung makasulod sa maayo nga trabaho. Maayo na lang ini ah. Hindi sila makahibalo kung anong matabo sa akon. Kay ti, nagapauli man ako kung gisa sa balay. Pero, ano na ayan ang natabo kay Yuli dito? Kabay pa nga may nakakilala kay Uncle Pete. Kag sa boyfriend niya sini. Si Zodiac, nalipay man siya. Kinag-abot ako. Zodiac, mapahuwayan na ako ha. Kapoy ako eh. Ari gindalaan ko ikaw sang siopaw. Kana na ini. Ubusa ina ha. Kay mapahuway lang ako sa makadali. Sino bala ini ha? Buksan kong puwerta. Sarah, hatagian na ako sang mainom. Kapoy gid ako. Magsulod ka lang sa kusina ah. May tubig dito sa ref. Okay. Ari ang ref. Buksan ko ini ha. Kag makuha ko sang tubig. Mayo, kay nagasta kagalit diri sang mineral. Yuli, ti ano? May nakakilala bala kay Uncle Pete? Oo. May nakakita sa iya. Nagaupod siya kuno sa isa ka lalaki. Nga ang dagway. Pareho sang ginsugid mo sa akon. Maputi, kagwapo. Kag ang kataason, 5'5". Amo gali. Husto kon amo si Uncle Tommy. Amo gid ina. Wala man makahibalo si Carla. Basta, nakita lang niya ang tao nga kahambal ni Uncle Pete. Pagkatapos, wala na niya kuno makita pa. Amo gali. Apa nga nakasiling kasi na? Nga si Lauro nga ina, amo ang boyfriend ni Uncle Pete. Amo nang siling ni Uncle Tommy. Ote, anong panulok mo sa ila?
Matuod ba lang nga may relasyon sila nga duha? Anong sila ni Carla? Matuod kuno nga madurop ang ila paghambalanay. Apang wala man kuno sila sang ginhimo. Kundi ang maghutikay, kag magtanaw sang magasin. Magasin? Ano nga magasin? Wala man siya gani makahibalo. Kay ti, malayo man ang nahamtangan nila. Ara sa sulod sanday Uncle Pet. Kag si Carla, ara lang sa gwa. Amo bala? Yuli, magpahuway ka na ha. Magpahuway ka. Kay basi kung may laktan kita buwas. Okay. Lauro Urbanos? Anay ka? Nga pala nga kapamilyar sa ngalan ni ina. Tingin ko pala ina nabatian ha? Lauro Urbanos? Husto? Nadumduman ko na. Classmate ko siya sa elementary ako. Oo. Kag suna sa nabatian ko, nakapangasawa siya sang isa kuman ka classmate. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo akong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton katuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon,
Ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Tawgal niyo ako kay Ron. Nagapaniigon sang 19 anyos. College student. Kada student, may project para charity. Ang naintrahan ko nga project para sa charity sa mga out-of-school youth. Nagahatag kami sang sobre sa kada pamalay sa mga may sarang sa kabuhi. Isa sa to kaadlaw, kaupod ko naglibot sa isang subdivision na akong classmate nga tawgon talang kay Eddie. Nagpanukto kami sa isa ka balay, kag may isa ka babae nga nagwa nga may edad na. Sa pagsugod ko gid, May kinahanglan ka mo? good afternoon, ma'am. Good afternoon. Good afternoon man sa inyo. Anong kinahanglan ninyo? Ma'am, mangayo lang kung tani kami sang jutay nga bulig para sa mga out-of-school youth. May dala kami nga sobre, ma'am. Amo gali? Abing sobre ninyo. Ari, ma'am, oh. Magulat na kamo sa makadali diri, ha? Ay, salamat. Ginbato niyang sobre. Bisan paano, hindi kita masiro sa adlaw ngayon eh. Aw, matuod. Ba? Ara na siya. Pero isa ka babae nga cute ang nagwa, oh. Amo matuod. Kamong nagapangayo sang sponsor? Oo, miss, kami. Ari ang sobre ninyo, oh. Ako na lang ang ginpahatag ni Mami. Thank you, good miss. You're welcome. Ed, dali na. Balakan na kita. Bye, miss. Miss, amo na kami. Bye. Bye. Pila yan ang insulod niya sa sobre? Bebe, kita nawon ko. Hala, 500. Bah, maayo eh. Kabay nga may makahatag pagit sang donasyon nga tagsubong sina. Hindi ako matulugan. Hindi ko malimtan ng babae nga naghatag sang donasyon sa amon. Katahom sa iya. Makinis ang panit. Huloy ang mga mata.
Kag malaba kag kulong ang iya buhok. Sino ayan siya? Kung hindi ako magsala, 17 years old pa lang siya mo. Sino ayan ang name niya man? Katahom sa iya. Ganipatod. Matahom man ang iyang ngalan. Arin ako sa simbahan. Apang wala pa yan si Eddie. Ron! Oh, Oh, naangari ka diri sa gwa. nagaulat si Imo eh. Ang dumdum ko kung hindi ka na yan magsimba. Hala, Oh, nga ah. nakita ko sa sulod sa simbahan ang crush mo. Kag upod ang iya iloy. Hala, sila matuod ina. Lakat na ron, lakat na. Ano pang ginaulat mo man? Bugnuhan na sila. Eh, may bakante nga bangko sa ila tupado. Ati, oo. Dira ka na, Ed. Ala, madumduman pa iyan niya ako. Kabay pa kung tani. Kabay pa. Ari na sila. Good morning, ma'am. Ay, good morning. Ikaw ito nagpangayo sang donasyon, no? Ako matuod, ma'am. Salamat gid sang bulig ninyo, ma'am, ha? Wala sang kaso, Audrey, iha? Ihatag ng donasyon nila nga mag-abyan. Audrey kalingalan niya? Hello. Natandaan ko ikaw matuod. Uy, ari ka nagali ron? Pastor, oo. May aga lang da. Mayong aga man. Amo ini si Mrs. Hinluron. Isa siyang nagahatag sa bulig sa mga charities diri sa aton. Bawa, kalawan igali sa imo, ma'am? Kaga pati ng anak niya nga si Audrey nagabulig man sa iya. Nagabulig si Eloy. Sige ha. Magsugilanon ka mo diri. May asikasuhon pa ako nga iban eh. Mga kaupod man naton diri. Oo, Pastor. Pwede ba ako makapungko diri sa bakante nga pulungkuan, ma'am? Aba, oo. Magpugko ka. Maayo man gani. Para nga may kaupod na ining si Audrey. Bawa, salamat gid, ma'am, ha? Daw nagalutaw ako sa panganod sa mga tinion nga to. Tungod wala labot nga matahom si Audrey, mabuot pa siya, kag manami ang balon. Sa pagpadayon ko pagid. Nagkilalahay na gali ka mo sang girl nga to? Oo, Ed. Si Audrey ang iyang ngalan. Kag first year college na siya. Mabuot siya. Kag hindi mabudlay ang balon. At isa ko para nga may madate ka na sa Valentine's. Audrey, pwede ba lang nga makaupod ka sa amon sa pagpangayo sang donasyon para sa mga out-of-school youth? Nahuya ko galing. Napakilala ko naman ikaw sa mga kaupod ko Mga mabuot man sila, hindi bala? Ati, sige Malisensya lang anay ako kay mami. Hindi na kinanglan. Nalisensya ko na ikaw sa iya, kag nagpasugot siya. Amo gali? Oo. Audrey, sorry lang ha.
Wala sang kaso Gusto ko gid man nga mag-upod sa amo sina nga buluhaton. Buwas, Valentine's na. Pwede ko bala ikaw nga maduaw sa inyo? Nga hindi. Basi maakig ka ha? Oh? Nga maakig ako. Kaya hindi ako magalin sa inyo. Kung hindi mo ako pagbatunon bilang kadate sa Valentine's Day. Ha? First meeting ko pa lang sa imo. Crush ko na ikaw. Kag hindi mo tani pagkabigon nga oportunista ako ha. Pero that's how I feel for you. Sorry if I love you ha. Ay, basta. Don't hurt me Tubtub san Hindi ko pagbuhaton ina sa imo, Audrey. Promise. Mayo ka pa. May madate ka na buwas. Oh, hindi bala kamu naman ni Alice? May nauna na abi sa kay Alice mo. Kagbuwas, lumsan ko na nga akong kalisod sa loyo ni Maduna. Sino nga Maduna? Amo na siyang amon imported nga ido. Maputi sa kakakyot mo. Happy Valentine's, my love. Wow! Rose and chocolates? Thank you, ha? You're welcome, my love. Happy Valentine's. Happy Valentine's, man, Ron. I love you too. Audrey, Ron, malipay gid ako kung kamo ang magadayunay. Ano bala ang plano ninyo, ha? Pastor, mapakasal na kami ni Ron sa madason nga Valentine's. Aba, okay good. Kag ako ang makasal, ha? Saligan ko yun, ha? Aba, oo, Pastor. Pastor, salamat gid ha. Kay dito mo kami gintudlo sa balay ng Day Audrey nga magpangayo sang donasyon. Gani nakita ko siya. Kag mangin future wife ko na siya. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, would stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back.
and I will keep you. You'll be safe forever and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Isa ka tuig kag tunga na ang amon love affair ni Audrey. Kag going strong pa sa subong. Kag sa madason nga tuig, makatapos na kami sa amon pagtuon. Kag nagaplano na kami nga magpakasal. Hasta diri na lang akon pagsaysay. Tob-tob sa liwat, Dear Diary, Ron. Amuyadto ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!